The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa ngalan ni Aksyon na Marlon Hinovia, kung naman Aksyon artay hupon checking in diri sa Miyerkules naton nga pagpangalagad. Miyerkules kita nga presentation September 21, 2022. Yari na kita sa ikatlo na nga Miyerkules, ikasyam nga bulan. Daw sang kasanulang pero may 95 kadlaw na gidlang nabilin. Bago magabot ang adlaw sa Paskwa kang mayaraman 102 days before the year 2022 ends. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo karon nga gabi tubtob sa takna nga alas 9. Ang aton mga kaaksyon nga nagamonitor na via online kag subong man sa on-air nga pagpangalagad naton. Welcome to the show. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Hindi ka mo magkalipata sa tanan nga nagamonitor, pwede ka mo padala sang mensahe nyo sa available naton nga chat room, no? Sa available naton nga comment section dira sa Facebook Live kag subong man sa YouTube. Ang nami pagid magluwas nga magamonitor ka mo, nami pagid ang namits pagid kun padala ka mo sang umashare ninyo kang malike ang aton nga mga program. Arane siya akson ganito. Antes naton kadtuan ang pila ka mapambukasta nga mga balita kag informasyon karon nga gabi unahon ta pagchekyar sa lakat sang panahon kag basta gani lakat sang panahon isa sa mga eksperto nga aton ginatugyanan every Wednesday afternoon every night Akson Gani Republika gikan sa PDMP. Akson Gan, how are you? Mayong gabi. Mayong gabi, Action Art, no? Sa aton mga listeners mayong gabi. Hari, lakat sa aton chimpo, sini nga gabi. May low pressure kita, no? Daw gabi ni sang Lunes, nagtuhaw siya, bla. Shallow low pressure. Karon, nagapalapit siya dito sa inagyan man ni Juicy kag ni Inday. Tropical depression na siya. So, daw malapitay sila. Pero ini ang low pressure area nga ari gigina sa Aurora. Ari na siya nagaantad 1,200 kilometros ang kalayoon sa Central Luzon. Sa 17.5 degrees north, 133.3 degrees east. Naga-complementar karon ang southwest monsoon naga-apekto sa nakatungdan nga bahin sang central kag southern Luzon. Dason may ara kita active tropical cyclone, no? Muning siling ko sa mga nagapalapit si low pressure sa iya. Tropical depression ang kategory, ang classification. May antad ini siya 1,915 kilometros sa nasidlangan sang extreme northern Luzon. 23.1 degrees north, 140.3 degrees east, no? Mga 5.3 ang iyang diferensya para makapangod siya sa aton para sa longitude. Okay. Dason may persa ini siya 45 km per hora, ang madlos siya masubra sa 55 km per hora. Nagagiho ini siya daw ron kapalagyo na aminhan nakatungdan north-northwestward, no? Daw nagapalayo sa aton. Okay. So ang southwest monsoon nga naga-complementar sa aton nga low pressure area naga-epekto ni Zambales, Bataan, Occidental Mindoro kag Northern Palawan. Lakip na ang Cuyo Islands. Idulot yan ni magalumon ng kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-ub. While sa Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran upod kita dire sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod.
Maayad-ayad ang aton tiyempo. Generally, fair weather, may pagulugal lang ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. Kag may dala lang ni siya na ligwin nga mga pagulan o kung pagbanagoob nga tuga man sa gihapon sang habagat o kung southwest monsoon ginaupdan sa aton nga localized thunderstorms. Sa iban nga bahin sang aton kapungsuran diri sa western seaboard sang Kabisayan, lakip kita diri. Ari kita sa kasarangan nga huyop sang hangin magahaling na bagat na nakatungdan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag kalmado ang aton baybayon, ari lang kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdurudapya sang balod. Okay. Sa aton baybayon sa probinsya. Ang aton waybayt punto 6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide sini nga gabi. Karon alas 11:26 ang hunas naton punto 3. Magabalos ang taob alas 8:15 buwas sa aga punto 8 metro ang kadalumon. Kag alas 5:46 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw, nagbukang liwayway ni sa buwas, no? Sa nasidlangan alas 5:37 buwas sa aga. Nagahamboy kita karon 25 sa 32 degrees Celsius. In equation ng aton conversion 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Malakat sa aton tiyempo sini nga gabi. Si Bulkan Kanlaon, no? Okay. In 24-hour observation, nakarehistro ni siya 19 ka pagtayog kung volcanic quake sa iya palibot. Ang iyang flux ng sulfur dioxide 196 toneladas sa takaw sang aton volcanologies. Daso may kasarangan ni siya ginbuga nga steam-laden plume sa timbuok o kung kataason mga 200 metros salin sa iya summit o kung crater kag nagkulap ini sa direksyon na bagat na nakatungdan o kung southwest. Kapabilin sa gihapon ang ground deformation niya, edipisyo niya slightly inflated gamay nga pagubag sa iya nga abaga. Sa gihapon hari kita sa low level unrest, alert level 1 sa gihapon. Pero ginadumili sang aton nga Paso Park Superintendent sa MKNP o kung Kanlaon Natural Park under sa pamunuan sang DENR, no? Kag subong man sa DOST Peoples in collaboration sa aton command center. Hindi pwede mapasudlan o kung mapasakaan ng 4 kilometer radius nga permanent danger zone, no? Okay. Paabiso naton sa stakeholders naton sa general public sa aton triggers, no? While sa earthquake information daw ay di may nakita ang nagdayog either sa occidental o sa oriental side sa isla sang Negros, no? Action art. So, may lakat sang aton monitoring alert and warning system, no? Sakay Bulkan Kanlaon lakat sang tiyempo kag sa aton earthquake information. Aha. Amo ni siya. Pero ining going back bala sa sining with the disturbance, why gid man ta dapat kabalakan kung abotong yung ang forecast sang pag-asa sung gano? Inang ang convergence ang galomari di sa Philippine Sea, eastward, no? Westward. Ang iyang galom ara nagatipon sa central kag northern Luzon. Pero ang galom niya ginahigop sang southwest monsoon, no? Ginahigop niya sang southwest monsoon, ginainhan siyang southwest monsoon. Karon imbes nga magpalapit sa malandfall siya sa landmass, nagapalayo siya. Daw tabuon niya ni ang isa ka tropical depression nga ari siya sa outside sang aton PER, no? Philippine Area of Responsibility. Okay. So, at least i-enhance silang southwest monsoon, ha? Ipaulan niya pagyapon. wala na bantayan ta kay bisan wala sang weather disturbance nga ari diri sa aton, pero kung i-enhance niya pwede na nga magdamol ang ulan, pwede nga mangin maulanon tiyempo tagin. For sure may ulan ginaiya matupa. May ulan ginaiya, southwest monsoon, no. Gani kagti kabalo ka naman lapit na maskara ho ga siya ka sunlog mo na kada maskara nga inulan mo. Pati kalin sa una ginabla mo bisan nga why pa ning issue sa climate change. Basta may maskara sing una do kaluya kun why ulan. Kaya mga dancers bilang iba na namitan magalakalantaw sa dancer nga naga-ulan ga saot mo. Ti ini chance mo na ning maka-intra ka sa maskara kay may event sa inyo lapit sa command center da.
Maindra lang ko, malantaw ah. Hindi na ko yung pagpaindrada, magsaot-saot. sa ila. Hindi, wag ko yung nagambal nga maintra ka sa ot. Hindi na tayo kasarang sina. Oo. Para na lang tayo sa pagampang sang golf. Hindi man ko nakabalo sang golf. Golf na mayo kaya kay kabalo. Hindi yung golf nga literal nga golf. Ay, na lang yata butilya ka mag-golf. Gali, golf. oo. Na, mo na. Ang gahulas, o. Na. Mayo na. Kabalo ka na, ya. Oo, kabalo ko na. Siling ko. Kabalo ko na yan. Oo. Tiyan mo na yan katuon na kada, kay para sa amo sina. Sige no problem ah. Pero may panyapon ako magkanto ko ginman sa command center. Pista si Jota. Oo. Nagambal ka huo, si Akson din rin niya, upod ko. Si GM, damo pala kanon mo da magmaskara ba? Oo may problema. May Sige. problema. Akson gani pa ya. May Bisaya ni nga ginasagot niya sa Salvador. Waay na to yung mga Bisaya ya. Oo. Away na? Waay na to yung kadugay na to waay na ng mga Bisaya. Sige. Akson gan, salamat, Gid. Sige, welcome ngayong gabi. Maying gabi. Dahil hindi siya manugid, way natukunong Bisaya ni sa Salvador. Way kaso nati siling niya, imbitado ka mo dire sa Mascara Festival. Kay ti ang panaad, kundi dira ang command center, ang nag-duty si kung lang at taga-PDMP, diri niya sa may Capitol mo, dito sa tubangan balas ng NBI, o malapit na sa NBI, amo na da ang office nila sa una. But because ka may mga pagkambyo nga ginpatigayon, dito na silang inbutang sa panaad, amo nang reason nga dito nag-report sa office kagadto pa na to si Akson Gani Republic. Pero amo nang bantayan nato na kay kung magsulod o kung ining exister subong no sang with the disturbance apisar dito sa Luzon gina-expect sa gihapon nga mga may pagtupa sang ulan. Kita nga may experiencean diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Medyo halong gid no sa aton nga mga kaaksyon importante bulubantay ulo aligmat gigita. Monitor kamo diri sa Aksyon Radio Bacolod for some update. No kay tingwaan tana nga madulong sa inyo ang mga balita kag informasyon kung lakat sa panahon. No kay importante ina halin sa mananagat sa mga mangunguma sa magkaaksyon naton nga ara sa mga kilid sang suba no sa mga nanubuan nga lugar nga mga consider as flood prone kag landslide area na medyo ulo aligmat gid kag magmonitor sa mga advisory kag update gikan sa otoridad. Kag sa mga nagamaniho nagadrive karon nga gabi medyo halong-halong gid bo temprano pa ho. Subong ang mga aksidente sa dalanon pamatyagan ko do gahibi ang simana nga wala gid sang nagakadisgrasya ang malain no kun motorsiklo ganing ma-involve o marakip sa aksidente daw kuan gid do ka delikado gid no sa report ni Akson Zil Minardo Kaina patay ning 21 anyos nga driver sa motorsiklo matapos nalapakan sang tin-wheeler truck sa Manwa sa Murcia no kisinilang nga hapon tinapatay ning victim base lang niya sa report nga nakuha naton nga ginpalayag sa patrol Kaina napatay si Andre Diching residente sa Purok Ipil-Ipil Barangay Blumentritt sa Banwa sa Murcia. Ang Barangay Blumentritt amo na isang una nga barangay kung nagasampot halin ka diri sa Bacolod, going ka bala, pagkadto dira sa proper sang Murcia. Ang investigation sang kapulisan nagapakita pagi diri kay Police Corporal Verhil Simido ang ma-overtake kung tani ini si Diching sa duha ka truck nga nagaguyuday kag kargado sang tubo apang nalang-alang bangod may nagapark nga salakyan sa unahan. Rason nga ini ang nagbalik sa linya. Ti kung gaguyuray na, tiyan mo nang delikado kay hindi niya pwede ka hatag balang tsansa ang ginaguyod. Paano pa na siya maghatag ligwa sa imo kung ginaguyod malanggana? Ti ang duha ka driver sang Isuzu, amo ni siya ang pagpatunga ni sang nagadala sang motorsiklo.
Ay, sos dalang-alang. May tubar inablang gina sa tuwing ginabutong. Tinidto siya nakabunggo natumba na lapakan sang ginaguyod nga salakyan. Amo ning rason nga na bawian gid sang kabuhi. Why gid siya guro ga expect no kay ang laom mi siguro ga sundanay mo. Ti kung ga sundanay tendency sina kung wala sa ginatu o ginatuwing meaning may chance nga mabahar do yang nagasunod tiway siya guro ga expect nga ginaguyod gali ti amakon mo na no. Pagbalik niya sa lugar niya ma-overtake siya tani nalang-alang pagbalik niya sa lugar niya agoy ara gali ang tubar o kung amuning gaguyod sa gubaon nga salakyan to, I mean sa ginaguyod nga salakyan, ti amon to yaho, ang resulta nalapakan siya kaginbawian sang kabuhi. Sa mga nagamaniho dira, sumong motorsiklo, tricycle, may harap pa iban nga nagabiyahi out of town mo, halin sa trabaho, kapin pagid single nga motor. Now, nagahilapit mga daan ang mga kapiestahan, mga festival, sugod gido sa bulan sang Oktubre, diri sa Bacolod, may maskara. O, tiyan mo na ang advice ta sa inyo, basta gani nga nagabiyahe, ayaw gid magpakondisyon paagi sa pag-inom sang intoxicating o kon paagi sa mga makahulubog nga ilimnon. No? Kay delikado gid ya. Believe you me, merang iban siling nga mapulo priming kita prior sa pagbiyahe kay naganami ang reflexes ko kon nakasyat ko gamay mo. Pero actually, sa pagpati mo lang na iya. Nga siling mo do ka nami, magmaniho ka, do ka mag-an, do ka tawhay, do may guts ka. Pero amo nang delikado, no kung nakasyatting ikaw, kay sigurado gid, nga hindi mo kun kaisa, may baluan matansyar, nga perti nagali kadasig sang dalagan mo, dira gid masami nagatuhaw ang aksidente. Ti wala na ina sang pwede pa ibalik no kun amo nang sitwasyon. Ambot kun nano ini pari basti girhin kung nakahazard ni siyang ginaguyod nga salakyan no kun nagahazard bala ini bisin ko basi kun why bisan hazard amo man tuguro nga nagkumpiyansang driver pero basta gani nga mag-overtake ka klaruhon mo gid no nga importante nga ang puwersa sa makina sang motor mo man sa lakyan mo man tantyahon mo gid kun imo sa lakyan niya balaan mo man ang puwersa niya maka-overtake ka gilayon kun klaro ang imo sugata mo nga wala ka bala sang pwede nga mabungguan along the way nga nag-overtake ka amo gina ang principle sang ginatawag naton nga pag-overtake kinahanglan niya lang tawon mo gina. Kay kung hindi malang masarangan sa puwersa sang imo salakyan, nung ka na lang nga mag-attempt nga mag-overtake nga malang-alang ka sa sitwasyon. Kinahanglan niya mag-overtake ka, halatuduhi lapak sang accelerator kung salakyan da, nga kinahanglan mapadasig mong puwersa, may puwersa nga maka-overtake kagid. No? Kapin pa mag-overtake, kinahanglan sa tadlong nga dalan nga klaro nga wala ka sang masugata kag maalang-alang. Ang iban gani pati tay-tay overtake mo ti why na ya. Kung sa basketball foul ina ya di bla totoo Wilfredo Muniez. Galing kiti ang salakyan totoo Wilfredo subong do matyagan kuya gayod-ayod ko magdalagan. Haw na tabo na to. Nagasunod man akong kaisa sa driver niya. Hindi halaw ko lang. Anyway, so amo na ang aton sining panugyan sa gihapon wala kita nagkalipat sina sa pag-remind sa inyo for your own safety. No kay waay sang siling mariit nga lugar delikado ina nga lugar da masami do may ginadaga gid may kakapatay gid ako hindi ko magpati bala sina no importante siguro ang safety gid no kag bisan gani nga nagasakay ka single nga motor o kung salakyan man hindi lang niya ka ikaw maghalong, no? Dapat preparasyon kagid, very cautious kagid nga kung kay isa porti man paghalong mo, pirong sugata mo kung kasunod sa imo, mo na yung way galhalong bla na de medyo ulo aligmat while driving. Safety gid, no? Amo na ang the best gaton paminsaron samtang kita nagabiyahe.
Aron nga daw Setyembre 21 ang pagdumdum ika-50 nga pagsukat sa gindeklarar ni President Santo no Ferdinand Idrelin Marcos ang martial law. Ginpaidalom ang pungsod Pilipinas sa military rule. Paagi sa Proclamation 1081. Pagkalipas ang 50 anyos no antes pa man sini nga anibersaryo, nakabalik sa pwesto ang iya anak kag karon nangin pangulo sa pungsod Pilipinas. As expected, may mga rally protesta nga ginpatigayon ang mga panawagan nga hindi pagkalimtan ang eksperyensya madulom kag ang masubo nga na eksperyensya ang gindulot sa martial law. Pero ti amon ang problema, subo nga panag-on bala, nangin relevant kag may ara pabla ini, nagapabilin pabla ini kag nainsindihan sang karon nga karon nga henerasyon. Bao kay nahon naka-tiempo nga nagkambal si ang subong ara gyapon, nagapangalagan, nagaserbisyo gyapon, the former Senator Juan Ponce Enrile, the former Senate President. Puerte, no? Hindi na maikbati, bro. Abi nyo, puerte ka serbisyo gyapon sa gobyerno, yan, no? Si former Senate President Juan Ponce Enrile. Siling ko na lungoy man ko ni sa iya mo, kabalo ka, diri sa Pilipinas, mag-edad ka 60, kundi senior citizen, kag-retireable ka na, o retired ka na supposedly sa trabaho. In fact, sa pulis, ganito 56 lang, 57, kay ang tuyo sina, at least, ma-enjoy mo patani ang imo sining retirement mong pagbaton mo. Wow, siling ko na luoy ko lang kay former Senator Juan Ponce Enrile, nga edad niya lapit na isa kagatos, kinapaobra pa yan nila, no? Galing tayo maserbisyo man si former Senate President Juan Ponce Enrile mo. Kag daw natabuan man, nga ang pagdeklarar, no, kag ang pagselebrar, pagdumdum sang ika-50 nga tuig sang martial law, isa ini ka may dako no nga rule si former Senator Juan Ponce Enrile. Bangod nag-umpisa nga nag-decide nga iproklamar ni President Marcos ang ginatawag nga martial law bangod man sa tong insidente nga pag-ambush sa kay Enrile sadto nga nangin malapit kag opisyal ni former President Ferdinand Idrelin Marcos. To sa wakwak tubla, noong ginambusan siya nga sa subong, tingin-claim sa pila ka mga buhi pang police general nga nangin drawing, no? Hindi matuod atong ambush nga natabo. Tikong kaisa ang ginakabalakan kay subong, no, damo sa mga historian, damo sang ang lain kung ang magbungat ka maghambal, ang pila ka magkontrapartido nga nagambal nga tidog ginatingwaan nga ligwaton ang istorya, no, parte sa martial law. Tigaling way ta mahimo sini kun ang subong nga generation ang mission ta siniguro kung paano sila paintindihon. Pero kabalo ka with the advantage sang ginatawag naton or advancement of technology, subong niya puwerte, damo-damo yang imo makitaan nga mga news, nga kung kaisa do history man, as it may, makita mo ya sa social media, puwerte mo, kag kung kaisa bangod active ang tao sa social media kag mga Pinoy, amo pa ng ilang ginapatihan. Pero balikan ko na in a short while, ang aton lang diri magka-aksyon ngayoning mga nagkalanabo kag nanging kabahin sang aton istorya, no, sang pungsod Pilipinas or history. Ti dapat hindi ta na pagkalimtan, i-value ta ina, and hopefully ang lesson nga dara sina amo gid ang aton tandaan. Depende kung kaisa sa mga ginaistorya mo yamo, ako na nung eksperyensya nila sa ginatawag nga martial law, kung nagkabenepisyo kag magkaalyado sang unang administrasyon or during the Marcos regime, di makambal sila nga nami ito yung martial law ya, disiplinado ito yung tao, nagasunod ito yung tanan nga mando,
Di kayo mo magsunod nga latiguhon ka tayo sing una sa militar kung magpasaway ka. Sala-sala kay mo, priso ka. O dumduman ko sing una mga interviews na ton, gambal to mga nakatilaw priso. Ang mahiring sing ila kaso, mismo ang mga nagdalakop man si ila. Tinong padaog mo biman. Bisan ano mo nga rason, guilty, giyapon. Galing why na no daw ang tao sumundog amat-amat ng subong nga generation daw nakambiwan no ang ila sining mga pagpati nga mo ang misyon kun tani sa aton nga mga historian nga makabuligid kung paano paintindihon ang karon nga generation sang martial law. Kung sadto militar ang ginakabalak-an sa publiko 50 years ago no umpisang ginpatuman ini on September 21, 1972, ang Proclamation 1081, subongyari ho, ang nagakastigo sa aton hindi na militar, kundi balayran sa kuryente, balayran sa tubig, tanan nga balayran, presyo sang gatong, presyo sang mga balaklon sa merkado, amo niya ho, ang realidad kag aktual nga nagabalbal sa aton nga mga Pilipino. Isa sa marason kung nga padayon nga nagasaka ang problema no sang ginatawag naton petroleum products, ang presyo sa petrolyo kundi ang away didto sa may sa tunga sang Russia kag Ukraine. Buari naman ang balita ho si President sang Russia may palayag di siya kag daw may mga pagulag kuno sang trupa militar sang Russia nga daw mabirahon naman nila liwat ang Ukraine kay may pila na kuno mga lugar nga nabawi sang Ukrainian forces. Bao siling ko subo balita mag-amuni kay instead nga makabawi kita o kun makamat-amat recover ang ekonomiya ta daw babalik naman kita sini sa isa kadako nga problema kung dayunon o kung sigihon magsigi ni magpadayon ang gera no sini nga mga lugar kay magluwas sa fuel ang iban pagid nga imported products amo niya ho ang maga-influensya o kung magabulig nga magalain pagid ang status naton sitwasyon ta o nga daan nga subong tipigado ng tao still on recovery ang negosyo ang ekonomiya tidugangan pagidiya sang gira ni siling ko amo gining isa kadako nga challenge ni nga tuig nga aton natubangon kun magamo na nga may imando naman niyang presidente sang Russia ay dako naman ni nga balantayan ta in the coming days kun halaho naman nila ka bumbato ya no ang sa pungsod Ukraine. Pero hopefully hindi na mag-escalate ang status o sitwasyon no para nga hindi na maglala pagid ang aton sini nga status sa ekonomiya sa aton palangabuyan while recovering from the pandemic. Pero at least ang klaruhon ko way pa ni matapos yung lang pandemya sigihon aton gyapon ang pagalong. Kaya ang pandemic, siling sa Department of Health, ara lang sa gihapon, no? Nagapabilin ini sa gihapon, no? Kag hindi kita maghatag sang kumpiyansa. Pero ariho, man, after sininga tuig, actually, gina-expect sa pumulo yung Pilipinoon, nga after sang pagbalik sa mga Marcos, pagi kay President BBM, kundi nagpromisa sa after election nga, niya pabalikon tang presyo sa bugas 20 pesos ang kilo nga siling ko do ka imposible gina matabo subong although nga siya ang nagauyat bilang tiglikom sang Department of Agriculture pero sa sini nga sitwasyon subong it is very impossible nga matabo ini within this year no kabudlay gid kay instead nga nagnubo gani nagtaas pag hindi bla tawario kundi namunok sa inyo porti ang mga pagtaas sa balayran sa tubig no mga utilities or public utilities, ang services nila may mga kapid subong kung pagtaas, halin sa basiwa, pagkadto sa mga electric cooperatives. Because not only Seneco, take nota, not only Seneco ang may adjustment o kung ginpatuman
Ang worst ang iya sa Seneco niya ho, kabalo ka kung nano, kay ting niya sa Seneco, ang rason diri, nga agin patuman nila ni, bangod kaya nagsumada man niya, ay nano man ni mga manugsumada niya nilang nagsukot sa Seneco nga, sa layang sumada nila, pila ka bulan na nakaligad, primero nga mabinulan sini nga tuig ho, isa layang inyo sumada kang Seneco, ya kag ang tao pa sakripisyohon nyo. Ay nanong opisyon ninyo ni Aman, dapat ya kung mag-amo na gani, ikaw niya nga manugsukot na may diferensya, sa layang sumada mo, kami ang imo pa sakripisyohon, no? Galing kay ti on legal aspect na anong implications ni mamangkot kita siguro sa abogados na, no? Pero ari ay, ang isa pag ginakabalakan naton, nag-close ang value o bayluhan na isang peso kontra dolyar. Sumungad daw 58 pesos mo. Ang isa ka dolyar, 58 pesos. Okay man sa may mga himata nga ato nagatrabaho sa guwa sang pungson nga nagasweldo sang dolyares sing ginapadala di, kay mabulig-buligan ang pamilya nila. But technically speaking, sa pangkabilugan, inidako naman ng epekto, negosyo, ekonomiya ta, nga mo nang aton bantayan. Ekonomiya matakop ya ang ang value sa piso kontra dolyar puti ya 58 pesos siya ka dolyar siling ko basi amo man ni ang magatag ligwa nga magdamo na gid ang mga turista nga magkadto di sa aton magabaha naman sila kay tiya makon mo taas ang imo may dala ka nga dolyar pag-abot mo ding value iyak dako. Tiba si diri mag-convince kung liwat na naman nga maglalagaw diri ang mga turista. Galing naman ang halalungan ta, once nga maglagaw diri ang mga turista, kumo nga ginalugan ta pagid ang implementasyon sang COVID-19 protocols and travel nga mga regulations. Ang alalungan na naman, puliway na sang dugang ang mga variants, puwira palayo, nga magsulod diri sa Pilipinas. Kinali mo na matabo, gani dako gid, no, nga sibuyas, Bombay, no, dako gid nga problema. Ang iban pagid nga balita, ta karon ang tandugon ta diri, no, parte pa sa diri sa Bacolod nga ba isyo, so kag sa Kapitol, by the way, may mga demand giling taga-pace, ibaluon talang na karon dugay-dugay kay ari na sa aton sininga linya. Online sa Fireline. Lahon talang si Sir Frank Carbon, Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ligad to, sila sumong ginakulo-compute Manila ang kay ti manugmaskara ang pamangkot ko nagligad. Tinano, kumusta ang gina-expect ninyo sa pag bukas na siling festivity sa Bacolod, siling Sir Frank, okay man na siya nga development, kaling problema sini kung magtatayo yun, no? Magdugang kami sa amon sini nga mga units magbiyahe, dugang naman nga gasto na, no? Dugang naman nga tugong sang gatong. Pero Ario, ang isa sa mga balita nga sini nga hapon nakuha ko, ang pagtaas naman sang value sang dolyar kontra piso, tiyama ko mo 58, ari sa ton nga linya. Sir Frank Carbon, anong implikasyon sini? Sir Frank, bayang gabi? Hard, ang ako niya na yes, sir. Personal, kay ma-meeting, baka meeting sa committee boss. Kung amount niya mo, ba? Oo. Kaya ang implikasyon niya daw kalapad. Okay. Oo. Ang number one, hindi subong kung lantaon nyo, ang pinakadako nga problema tayo is food inflation, pagkaon, no? Kag ang pagtaas, hello Art, are you there? Yes, yes sir, yes sir. Kag ang sige taas ang aton mga gatong. Tani daw naglo kalma-kalma kay pila na kasimada, 3-4 na sige panaog sa atong krudo, no? Ang munit namon. But despite ang 74 na nga diesel, layo pag ginakayo sa 40 anay, no? Pagsugod ng kwan, in 2019. Po at least tanin, may lukon soylo na kami to. Pero kaina, pagwa sang 58 bang, siling namon, makonol naman ni ang pagpanaog sa krudo, ti. Balo ka, imported ang krudo, imported man ang atong coal para sa kuryente, ay, tingko ti, ang pektos ni,
basi maghinain man panaog sang krudo, kag ang kurente tiya magagisig-saka, no? Kag ang tubig ta basi masaka man iti krudo man ang ginagamit tila pagbumbas ang tubig. Ang Okay. worst gid ang pagkaon. Iti kabalo mga tanan guro, tanan imported pagkaon ta mo. From Gracia ta lang subog kita namon po nila sa pila na ka almost 1 year na. Ang rice nag-steady. Ang mga rice trader ta sila mismo gabatyag man so why sa lang pag-increase. Ang nila lang situit nga may bili lang, may ginansya lang. If you notice, mang interviewan mong sawa mo, ang rice nga presyo nag-stabilize. Why siya nagsaka gig ganto ti sa Pilipino kabalo lang basta may bugas lang biskan lo kuan lang da ginamos kagutan okay na no. Correct. Dawa mo nang konsuelo ta. Oo, galing. So no kung magsana ka ang tanan-tanan pag-iiban nga pagkaon, butsi nga noon ang way gidaan ka kalabanan subong gari nga rotate pagyapon ang sweldo so hindi pagid full ang sweldo. No? To ti kalabanan sini, kung magsaka ang mga presyo sa mga pagkaon gidabe, oo, mutiya sige no, mabuhin siya ang kwartay na, mabuhin siya iban nga mga balaklon. Okay. No? Like travel. Til, ano blang unaon mo? Kung kwarta mo, unaon ko na yung 3 ka bisis nga pagkaon sa lamisa. Correct. Ang dason, kurente mo kumudlikon, kurente. Makaya pag ganit tubig, magabumba-bumba ka. Kung ganit bumba ka, ligitin bumba ka, kurente mangyapon. Kaya of course, pliti-pliti mo pakadto sa eskwelahan, kag pakadto sa obra. So, amo lang na nabilin. So, ang bilin nga kwarta, na sa iban, ginkaon, sa pagkaon, kag ang kurente, kag pliti. So, ang iban nga negosyo, bayo, bimuway na may kabakal bayo, lang talagaw ka. Almost daw siradong bayo, department store. Kakalaga-alagaw ka sa department store. Malang department store sang SM, sang Robinson. So wala, kaon department store. Para lang sa grocery, pagkaon lang. Oo, butsi nga noon, why business? Sina? Oo. Yes. Business lang tubong, transportation, no, kaya ti may obra ka gid, may eskwela kabataan. Kag, of course, ang kurente, kabudlay magduligom-dulong. Balay. So, ang tabo, so, ang gobyerno, wala na isubsidize. Na itani, isubsidize sila bing iban ng importation, anay, para hindi matamaan kamahal. Isda, no? Oo, baboy, ano na. Wala, way gid kwarta na. So, way timok-timok, no? Way kakabati, no? Nga ang gobyerno, anay, pinsar sila sa gabi. No, i-subsidize na pa hindi magtamang gikamal why na. Then everything. Ang amon lang nakalipay which is hindi kami gani kay hindi si Shaon pa nga ang bugas siya na punggan. Diba si kulbaan sila, Sir Frank, kulbaan sila guro kay tiglikom sa Department of Agriculture no less than the President. Mano kada karumala kagid ka randadida? Daw pareho kita. Kaya hindi sila mag-pareho sa sugar nga pag-abukayo ng ilang mga bodega, paglantaw kung sino itong nagpalang import. Nga magbukaya sila. So sila nga, tayo diya kita, good boys lang ay. Parang hindi kita mabukaya na. Siya kalmanay, kay yari nga dan si Presidente, di sa aton nga kuano, masigi patada ko. Kasi pag-abukayo niya di karon ang mga importation ang tanan nga kwa na tapos kita gid mo. Kalain gid siling ko Sir Frank kayo kundi galaom kita no nga magtulutaway na ni importation and all. Si Primo ta kuano Vladimir sang Russia nagambal nga daw may ara sang partial naman mobilization sa militar sa pungsod niya to. May panawagan sa mga reservists niya makigbayan sa gira sa Ukraine. Siling ko do malawig pag niya. Malawig na, budlay. Kaya ang ang Amerikano, kagang Ruso, hindi mas lang magpungko, anay kag may istorya. Gusto nila matubang nga ito sa, proxy war sang Amerikano ng Ukraine mo. Di siya gatag na armas mo. Ang Amerikano, war break, gusto yaman to, tubangon mga Rusya to kagla, mabumbanay sila. Hindi sila Hindi, budlay, yung bilog ng kalibutan niya, ang mga super, no? Budlay, so, muna. Di, mayo lang gani kay ang krudo, sa konfista,
naglupanaog na, tungod ka hindi man nanaog dutay. Kaguro matyagong kano, nagbumba man siya. Nagdugang man siya supply, no? Ang Okay. kanok siguro and everything. So, tani, kung suilot na, no, pinanakatimana. So, hindi po yung 58 ni. Ang epekto niya, lapad mo. Halos tanan kabalo ka, importation siyang pagkaon, importation siyang krudo, importation siyang aton coal. Halos tanan imported. Kita mo, why kita ka-develop sa aton diyan? So, dako, that's why sila nga mong buwas, istorya kita na ano, ni aton i-advise sa aton mga member. Maano sila na, kay kung hindi ka sa food business, subong, hindi mawit ka gid. Kung tayo gid tagto sa imo. Yes, Oo. sir. Ang restaurant nga din sudlan ko kay na, ano niya, ako duwala kami kabilog. Ay. Oo. Mayo na. Ang karinderya nga ginabakla namon sudan, kung daw umilo pigado ng bulsa, amo to sila damo sila daw gitinguso. Karinderya. Grabe, no? Pigado, no? Grabe. So, Ikaw ba tiyagan mo man nagorong imo, mayang imo ya kay ti daw loen guro na ti damo ko na kag mga empleyado, no? Everything probi ko na high-end ka. Kuan nang hindi why pataas sa presyo kundi ulo antos ka lang anay gulo gamayon mong hiwa mo anay Pareho kita. Oo, gamay-gamay yun na nang hiwa, no? Para hindi ka makapataas presyo. Kaya kung magpataas ka, why man sa may mabakal? Kaya correct. mo man na sa amon sa transportation. Kung magpataas kami, basi why man may masakay? Tikasin ko kabudlay nga pang negosyo ni Subong. Prong klodo mo ya, ara, fix na ya mo. No? Ni kalipay kami nga kadto sa Oktubre, manog Disyembre, sige panaog. Gabay pa nga po, daw hindi pwede nga disimpektuhan kay ti ang bakal mo sang krudo. Dolar. Yes. Anyway, wala to na mo Sir Frank maka-meeting ka mo buwasa, no? Kag ti sa mga local officials na to. Pero kami nag-istorya sa asawa ko, hugot-hugot pagid ang paha. Ti oo. Why yes? Oo, ang negosyo medyo kuno lang income mo. Ha? Oy, naigid ang income ti kinahanglan ang pagwa hinayon man so hugot gid pa nay. Tanan nga hindi kinahanglan baklon hindi lang anay why lipstick eyebrow anay high heel na no. Gani man. Serbisa gani wala na. Uy na lang serbisa meaning basic danay. Yes, sir. Ilawig din tungod sa roso, bawal hindi ka. No? Anyway, kaya mo na trigger. ma-update kami sa imo kung in kaso gimal ka meeting. Maka-istorya ako na meeting, no? Kung problema kay why si Mayor Albi. Tuto sa Amerika? Kung galing nga Mayor El Cid guro, pwede ba na? Kita ni mga bay kami nga kunong dayon, i-combine dayon ang price monitoring kagwan, council bala para paglantaw sang presyo basi gulpi man ting buok balstikan. Oo. Yes, basi si Vice said basi with each authority man ito convince ang price monitoring kag control council price control. Yes, sir. Kasi kabulig-bulig do tayo da. No? SRP kag ang price freeze bala. Sige. Kabalo ka man ang negosyante pagka kita na yun, nagsaka $, na hindi man ito pasaka ko. Sige. Ginawa namon si Mayor El Cid basi maka-convene yang aton Price Monitoring Council. On that note, Sir Frank, salamat gi sa time ginatag mo karon nga gabi, sir. Sige, anytime sige. Mayong gabi liwat to. Mayong gabi. Sir Frank Carbon ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ari siling kusubra pa ni sa bagyo man ang igo niya mo. Lain pa kay presidente sang Russia tuod. Daw lain pa gid ang tinor sang sugilanon niya siling kuduwa gid patimaan nga mauntat ning giras tunga sang Russia kag Ukraine, no? Amo nang pinakamasakit gid ko maglawig pa gani ni, meaning may kabudlayan pa nga maka-recover, no? Ang mga importasyon, mga produktong ginabakalta, lawig-lawig pa ni nga aton sakripisyo nga ato bago. Ilan tawon ta na in the coming days kung ano mga strategy nga imuon sa aton gobyerno kapin pa by next year ang mga local government units manubo ang national tax allocation. May mga pundo kita mong Bacolod gani kuno mga
damo gid sang hindi na makadugang nga mga kwandra nga mga trabahante o kon mga job order casual. Tindi mo kwaon to ng sweldo sina kon iba ng imong national tax allocation. Firing line. Ay, perting epekto niya siling kugani do kasimple lang pero ang effect niya in general mabudlay gini ti may eskwelahan subungo. Amo man na may eskwelahan ka ginabayran, kuryente mo nagtaas ang balayran, balayran sa tubig. Tanan gani ka sa lalaka, no? Ang ginasuksok na lang subong amo nang daw panaog. No, why nagasaka? At hindi naman mapasaka mo. Firing line. Amo nang pinakamasakit gid nga realidad. So hug tanay pa kung si Sir Frank pa, problema kung kita nga pigado no pang paani kay hindi tagani ka bakal sang inog suksok tang karsunsilyo. Firing line. Alas 7:37 in Action Radio Philippine Standard Time. Isailuan ko lang very quickly si Ma'am Richelle Nofable sang DTI kay ari ho ako hopeful ko kita mo may ara sa mga ginpatigayon nga activity ang province of Negros Occidental kundi may ara sang trade fair dito iya sa Manila, no, nga ginapatigayon. Gusto ko ni i-check ang update kino mayo ang development dito no sa dalagan sa opening pa lang do damo mga nag-participate kag ti ang taga DTI isa sa mga nagabulig dito mo pila ka tuig nga naguntat ining activities due to pandemic subong ti amo pala ni manumbalik and ga-expect nga upulitin ni sa palabuton baka dalain ni sa kaayuhan sa Bacolod. Take note ha nga ti ang Bacolod City kang Negros Occidental, especially Negros outside di Boracay nagasunod kita kung turismo pagambalan kag ang ginabisita sang mga turista mo. Nami ang lugar tadi sa Negros Occidental isa sa mga ginakadtuan. Firing line. Ti plus sumong nga kanamo sa mga program nga ginapatigayon including ining pagbalik sining trade fair. Hopefully, makadala pag inisang kayuan sa Negros. Kinakita ko do kanami katahom to. Halos mga alkalde nagkaladto dito sa bahin sang opening sa sining trade fair. Kagati ang kampyon no, nga ini pamaagi man sang Negros government nga magmayadi no, ang magdamo naman in the coming days magkaladto sa aton di kagang pag-support sa mga local products tadi sa Negros amo man ang isa sa mga ginatagan gid priority. All lines sa firing line. Pero doon nakapauli na diya sa Bacolod, Dris Negros, si Ma'am Richelle Nofable, ang tagpamuno, the Director of DTI, diri sa Negros Occidental. Ma'am Richelle, how are you? Mayo, good evening, Action Art. Mayong gabi, ma'am. Oo, Mayong gabi sa tanan nga kapamati. Kabalo ko medyo kapoy kapag kayo ay untat nga serbisyo mo. Halin ka pangalaan to sa trade fair sa bahin sang kwan mo, sa Glorieta to? Sige lang awa, dula ang kapoy takay kanami sang aton nga activity, no? Nalipay gid kita sa results. Aha. Aton activity dito sa Manila. Aha. So by the way, ano ang mga gina-expect dito kag pagbatigayon pa lang bisan sang opening to do kanami gid ma'am sang kuano sang epekto no? Yes. First ang theme or ang theme sang sining 36 na just imagine no, ka 36 years nga na-maintain sang province of Negros kasang Association of Negros Producers ang trade fair na ginahiwat dira sa Manila. Mm-mm. So the theme naton subong is Hidlaw. No? In Ilonggo, na Hidlaw, kita nag-pandemic, no? So nadula kita sa merkado, wala kita nakakandak sang ini nga mga buluhaton. So ang theme is Hidlaw kag daw bagay siya sa subong no nga tsimpo. Butambalon ang mga producers natin sa Negros na hidlaw man sa pagkamaligya sa ila produkto sa Manila. Kag-amo man ang mga buyers dito naton na hidlaw man sa mga produkto sa Negros, no? So kanami sang resulta.
sang activity nga actually 56 ka exhibitors, no, food and non-food ang ato dito nag-exhibit sang ilang products dito. Aha. So, ini gina-expect ka makadalas ang mayong impact, no, for Negros and Bacolod, especially kung ma-maintain o mag-continue lang tani ang manubo nga cases kag ang mga Yes. travel Oo. guidelines. because of Even COVID. naga-physical exhibit kita dito, gina-maintain natin ang health protocols, meaning may alcohol ka dira, naga-mask ka all throughout the event, no? Social distancing, no? Amo na siya agud nga ma-check gid nga safe ang tanan. Aha. Pag daw o medyo ano naman hindi bala daw may balita na nga medyo manog-end naman ang pandemic. Actually mahimo na siya nga endemic, meaning daw ka natural na or ordinary Ari na nga, nga, correct. no nga masakit daw amo na siya. Pero Okay. tanan kita dito nga dito sa exhibit, including mga guests kahapon during the opening, are all wearing masks. Mhm. So, after sining nga event, anong gina-expect diri, ma'am, upod sa provincial government and DTI? Yes, ini basically programa sang provincial government balaan nato no nga naghatag gid sang dako nga pundo ang provincial government, si Gov Lacson, ang mga SP, kaya ang mga municipal and city government, no? Atuban sila dito, may mga booth man, so almost tanan nga districts including Bacolod City, may ila man dito nga representatives. Pag may ila gid nga booth, nagkuha gid sila sang booth man para sa ila nga mga MSMEs o entrepreneurs sa ila nga areas, no? So of course, basically kung nagabaligya kita, we expect sales. Benta nga maayo agud nga makabawi man no sa duha ka tuig nga manubo ang pagbaligyanay ang ilang nabenta, no? Katakom sang results man sang first day. Sa first day pa lang nalipay gid ang kadamuan nga mga exhibitors kay kadamo naman nagakadto sa mall. I see. So anyway, good luck. Gabay pa after sini ang mga expectation naton maging positive lang ang result kag mangin Oo. Kag ang matakom dito ang mensahe ni Governor Lacson, wherein inform niya nga may nag-sign siya ng executive order nga gina-adapt ya ang go local nga program sa DTI, no? So gina-encourage niya ang ating nga mga kumuluyo na mag-promote o magbakal sa ating local products. Yes. So anyway, before mag-end siguro na, basi makabalik kami interview sa imo kag sa mga LGUs o mga local chief executives and of course with the governor nga makakuha magkita no sang pila ka mga update. On that note, salamat kay Ma'am Richelle for the time. Okay, salamat man, Action Art. Bye. Bye. Action Firing Line. Wala daw kunta niya, no, mga activities tanan lang subong nga initiative ginahimo sa gobyerno mga programs just to ensure nga at least ang recovery program ara no sa husto nga perspective. Kay magsala-sala ka lang tuod ni kunway sa mga effort nga ginahimo ang tagsa ka mga local government units. Baldagid pagsulod sang 2023 kapin pagid nga may mga pagnubo sa national tax allocation. Action Firing Line. So kabay pa nga hindi na ni maranig si COVID-19 nga kung tani mangin endemic na siya pagsulod sang 2023 para nga mangin masulhay na ang aton pagpanikay-sikay, ang mga festivity magsigi na, no? Nadamo na magkari sa mga naglain-lain nga LGUs, mabuhi ng ekonomiya, may mga trabaho na magatayuyon ini. Ang importante nga bisan siling ni President BBM, waay na mga lockdown, importante gid ang paghalong kag pagdula sang ilang ilablang kumpiyansa sa tawo no kinanglan may kumpiyansa ka na nga magwa pero may paghalong nga hindi gin magkalipat nga ra gihapon si COVID-19.
COVID-19 pandemic nga nagapahog o kung ang threat nga pwede maglapta naman no kung maghalog kita sa aton nga paghalong. Alas 7:46. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito, pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kag-isa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ka complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako mahulam. Yung pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa top, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya, mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ma'am muna. Kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal Pangyayari sa Pang-champion ang ginamit. mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Mabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Marlon Hinovia. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Aksyon Firing Line! Maing gabilan dra may lang nga pagmonitor gali kay paring Basti Gerhin. Baw siling ni paring Basti siling niya pari may nalabayan mga ni kami ho. Nasundan niya kuno nga tricycle dra sa area sang San Enrique. Baw dutayan ma-overtake man sa truck, may sugata man nga truck. Ti makon mo dutayan man ma-aksidente. Mo na halong kita ko nagamaniyos ng salakyan para ibitar disgrasya, please. Aksyon Firing Line! Ayos may gabi kay Yoni Grace Ong. Araman si Domingo Buenaflor Gonzales Jr., Denny Arita, Arancilio Armil, Martin Aliling, salamat gida, Erwin Danlag, Paul Spot II, Diane Rose Cavili, Rona Rihida Traba. Good evening. Gamonitor lang kami di upod si Tatay Teddy Rihida Sr., Lorna Traizo, Mary Grace Crisostomo kag Bibing Ramos. Araman si Gerly Coniendo, Dodds K. Sapapak, Jane Taniedo. Salamat gidra sa inyo ha. Si Romel Riales, Merly Gonzaga, Inday Joy, gamonitor man si Nilo Patigayon, Eriman Desiderio, kag Michelle Cordero. Madam Huma Lumina, may gabi Madam, Lerma Barbon, Lino Palermo, Linit Lamis Agriam, Sir Milili Uligo, Sir may gabi Jovi Monares, Kagusi Mungkal Turilla. Sa binalbagan ni siya si Madam Vanessa Star Mayo, Silingak sunar tapos ng pandemic pero ang COVID hindi na madula amo ina ang news diri sa Amerika kahapon. Correct. Hindi na siya mangin pandemic kundi endemic na lang siya. Hopefully amo na matabo di sa aton. Si Jarwell Gonzales sa kay Gracie Pre-Owned. Salamat gid sa pagpadala kay ina parte sa report ni aksidente gina-check pa man sa patrola. Vicky Abay, Julius Bitgi, Bay Max, Idna Saldivar Agunasi. Thank you gid sa pagmonitor kay Karen Meraflor. Monitor lang ko always inyo program. Salamat gid Marilo Baron. May gabiman monitor sa Binalbagan. Toto Asis Mahinay, Andrio Huilar. Thank you gid si Mary Ann Diuso sa Barangay San Agustin Isabela sa akonding mga bata kay Rodrigo Diuso Jr., Rodmark Mariel kang akon banang nga kay Rodrigo Dioso Sr. Marilo Baron, Diding Halongamiento, good evening man sa inyo. Si Alex Montesaho, damo sige na tamiyaw. Lex, may gabida. Cathy Ver, Gima Zulweta Infante, Darvin Kagampan, thank you gida. Riz Tubio, beautiful Minnesota State, siling ni Madam Van ang sa ila dito sa Minnesota. Jinky Dialagdon, siling niya Action Art, may gabi, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Araman, si Mama Lulit Dialagdon, Papa Jude Dialagdon, kag tanan nga family sa Barangay Pandanon, DSB from Arizona, USA. Elvira Gilugo, may gabi mandra, may lang pagmonitora. Ayos, salamat gid no? Ang iban guro karon naman dugay-dugay. Oy, kundi subong ang kapalaran sa eleksyon do ay gyapon klaro ni, pero siling ko kon amo tong ginmention nagligan ni Senate President Mig Zuberi nga mayoriya sa mga miyembro sa Senado konforme pabor
Kay paisol aray ang eleksyon sa palabuton nga Disyembre 5 pakadto sa next year. Same nga bulan pero to extended isa ka tuig. Do mo nang gwa niya. Postpone anay. Ti pero laton ta pa na may mga process mo kay kun lang tawon naton after next week ko tani may mga filings sa COC na ba sadya kita ni kun madayon galing kay do hindi gid. Amo na ang isa sa mga masubo gid nga sitwasyon sa mga barangay nga pigaw ang mga opisyal, no? Okay lang na iya sa mga mapisan nga mga barangay opisyal nga nagatrabaho gid sa ilang natungdan nga obligasyon, pero ang wala iya amo nang masubo. Parti bala sa eleksyon kag sa barangay kundi may mga proposal subo nga palawigon ang termino nila imuon anom ka tuig do presidente man ino nga anom ka tuig now pamangkot diri maka-action kamo pabor kamo nga palawigon ang termino sa mga barangay kag SK officials into 6 years anom ka tuig ya nga manging kapitan ti kun ikaw magkapitan anom ka tuig ang term mo. I mean, ang first, tatlo ka term lang pwede ka kapapili. Bao, 6 times 3, 18. 18 anyos magawa nga pagkakapitan mo kung ubuson mo gid ang imo termino, no? Mano ka da? Lawig-lawig manggawa nga pagkakapitan mo kag barangay official, no? O, ti sa publiko da nga monitor anong okay man kamo sina. Kung na muna ang mangin termino kalawigon sa pagpangalagad sa barangay official. Alas 8:13 na, pakaronan ta si Action na kay daway pa siya ka-reply magani sa text ko. Unahon ko lang si Action Dale Salazar, no mga update gikan sa Bacolod City Hall. Ano mga latest dira? Now take note, acting Mayor Sumong si Vice Mayor Elcida Familiaran kay tinanging kabahin daw sang grupo, team nga nag-upod kay President BBM pa Amerika, si Mayor Albi Benitez, since kasi ang presidente no, sa mga mayors sa bilog nga Pilipinas, sa mga cities, League of Cities, isa to si Mayor Albi, pagbalik di may mga update siguro, kaya siyempre inupdanay ito sila sa mga pila ka matiglikom mo, nga ato nag-upod sa Pangulo, sigurado may mga update to ni nga dalon ang alkalde pagbalik na din. Pero ang balita diri sa Bacolod City Hall, RI, i-check tani kay internal rules kung saan ispi ginamindahan. Anong internal rules lang ginamindahan? Kagapat ka konsyal, nagpamatok. Anong gipamatukan nila? Aber. Kag full swing ka operation sa Bacolod Anti-Smoking Task Force, mag-aumpisa sa masunod nga simana. Ang ako lang na rin nga dapat ang ibutang task force da inangway ka panigrilyo man, no? Paano ka manaway na kung galaway ka man manigrilyo kag magpakilid-kilid kag magsuyop si garilyo? Actually sa Iloilo kaagi gani kong indakop to mo. Way ko galaom nga may multa. Gali tingala ko sa kapihan nga inatulok-tulok man lang ko sa mga taga-Iloilo to. Tubang bla sa Grand Hotel na dato sa downtown nila da sa Mercado labla. Sino ko danay ka do ako lang isa ka paninggarilyo di isa kapihan. Palapitan ko siyang kuan, may training to actually, invited ko siyang army. Daw isa sa mga participants, ti nakasuksok kung intagaan kami to sang ilabala ning uniform ho nga daw laba nga may ngalan army. Mo to nasuksok kay do katugnaw kay aga pa mo. Kala ko may ako malang isa ka paninggarilyo di sa table, kalaba sang kapihan aras kilidalan. Why yes ang paninggarilyo ko lang isa. Tulok na ko nadudugay may task force palapit. Sir, gas, 5 ano naman, mapataya. Task force. Nga may multa, sir, 500 lang da. Sigo tapo, sigo sini. Ibi sinugpliti ko ni sa barko ni, diri kumtulog sini sa Iloilo. Grabe niyo mayo tong ila task force. Kanami mag-approach. Siling ko busuri, gid sir. Huwag ko kabalo nga may amo na digli mo. Singko, bagulang kuluat balik di. Kag, amo ni nuway ko balo nga may amo na digli sa inyo. Nga hindi pwede panigrilyo kay open space man na di ho. Aras kilid karsada ko mo. Hindi, niya taga din kasi raw. Ko taga Bacolod.
Pero ay ko yan ang pakilala nga taga-radyo kuya eh. Siling ko, naglagaw lang ko, imbitahan ko di siling ko, may kwan na pero suludo. Niya ay gali. At siling niya, sir, naog na lang doon niya, drop lang sa may hotel na ginatinirad mo, sa basement, sinadra na sila kapanago, kabalo ang task force. Katulad to, sir, tapos ang kape mo, ay, pasalamat ako niya. Kung hindi kopya ko to, mangutang iguro sa mga paisahan ko sa Iloilo. Pasalamat ko salamat sir pasensya ko ang ginbaklan ko nga tigulang nga sang medotolo Tianguis kilid waya maguya ginambalan siling nga sir kailangan mo to kililo kag kabalo ka mo siling ko ay kaginagutik sa akon hindi pwede ka pinagalyo arim lang ko stupad ya mo tulok yung lang ko sa kulig malapitan ko sang task force niya dakop ka ibay ko Action Radio nga dakop ka daw ka promo kay hindi iya multa. No, pag nakop si mo, gaan niya pa kuguro 500 kung si Action Alvin makadakop. Action Firing Line. Yan ay, katuan ko si Action Dale, ano ning baguhon sa house rules o internal rules nila, nga daw nagareklamo kuno daw hindi konforme ang mga iba na councilors da. Aring detalye sa balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. Action Dale Salazar. Action Dale, do hindi mo dayon eleksyon Action Dale. Yes, Action Art, no. So, good news ina para sa mga barangay officials nga karon duwara sa Palawan. Do ka ko kitaan nga mga kapitana sa atong mga friends sa Facebook nga nami tila sinipa picture sa mga buhaya. Chefs, no. Sa buhaya. Hindi nagkadto sila to sa kwan, sa Crocodile Farm? Nami pero sila sa ang official trip, no? Ang atong sininga mga kapitana sa Action Art. Nami itong buhaya to, kung ako magkadto to, mapapicture mo ko gani, mahuyat ko buhaya. Ang buhaya gagmay hindi yan lagko siyempre ay kagat ka na imo yan. May gagmay ang buhaya, ang buto bla. Ang lagko sa mga buhaya sa TV. Sa? Para sa TV. Silolong. Silolong. Kita mo na? Para. Sige sa mga balita natin gikan sa Bacolod City Election Art. Dunlan mo ko sa laway ko sa opisyo mo ba? Sila ko dunlan mo ko sa laway ko sa opisyo mo para sa TV. Kay nasang sesyon sang ng panglungsod. Parte ano ni siya ba ang balita mo na ni kung parte pa ni buhaya gyapon? Buhaya ni na. Hindi na. Sige. Sa sulod sang 90 days Action Art, supposedly ang atos nga sanggo ng panglungsod, dapat ma-introduce no ang pila ka mga amendments since pinalom sa 11th Council, ginadaptan to nila ang internal rules sang 10th Council o sang previous nga council. Rason nga sa dalam sang 11th Council, no, sa sininga matinion, dapat within 90 days maamendahan nila ang internal rules ante sininga mapatuman dira sa may sanggo ng panglungsod Action Art. So kaina gin-introduce ni Bacolod Councilor Alvic Florestino ang chairman sa Committee on Laws and Ordinances kag nagapong kumandilang floor leader sa SP ang pila ka mga provision nga ila sini ginaduso no nga ipatuman sa tion nga magpatigayon dira sang session kag magpasunod sa mga communication correspondences o kon agenda Action Art. So lakip diri sa mga provision sining proposed amendment sa internal rules and regulations sa 11th Council sang SP. Amo ni Action Art nga supposed to be tanan nga mga communication dapat +12 ang udto sa kada Martes nga daw sa kada semana. Dapat mapasunod na ang tanan dira nga mga agenda, communication. Kay ang old naton diri nga internal rule is 5 pa sang hapon. Kung tubtob gid lamang 12 sang udto ang mga communication kag may araman sa exemption kung urgent na pag-certify ni sang City Mayor's Office nga urgent pwede man sa gihapon pagabatunon sang Konseho Action Art, no. So amo na sa ang isa sa mga new proviso o provision nga gin-introduce kay ina ni Bacolod Councilor Al Victor Espino. Ikaduha diri nga amendment nga mayara sa ginatawag nga Ordinance Day. Sa diin tanan diri nga mga ordinance sa Action Art dapat matalakay sa first kag third week sang kada bulan. Nabutang diri nga wala sang mga ordinances nga pwede mapasulod sa third kag or sa second kag fourth week rather sang kada bulan Action Art pero
kung first reading gani ang ordinansa, pwede lang. Kumbaga, flexible lang. It's either first, second, third week, or fifth Pwede week. siya. Pwede niya mapasulod. Ang explanation rin ni Councilor Espino is tumatagal malasang time ang deliberation, especially kung second reading. Kaya madunduman na nakatabo ang debate, ang exchange of ideas, and opinion man, no, sa aton sining mga konsehal diri sa may syudad sa Bacolod Action Art. Grabe man ang debate subong sa council, Tayo dutay na lang bilin sa minority. Bisan Minority Action Art, nag-express man sila sa gihapon sila sining mga manifestation. Correct, like, pero siling kuti, hindi pa kasangkol ang majority magdebate sa minority. Nagabato man. Nagabato, Basi ko ng majority dahil bandi ka malo magdebate. Lantawon ta in the coming days kung maprobahan na kung mayara sa mga panibago dira. Pero katen ka naman, nakatilaw na ginban debate na nga do kampiyon man ang bayluhanay sa ideas da. Naka-attend na, especially kung si Councilor Espino ang maguyat sa mikropono at nagado machine gun. Sino? Si Councilor Espino ang floor leader do machine gun ang baba niya? Wala naman natin nga pila nayak ka-termino, no? Nga nagapungko bilang councilor. Si Councilor Espino. Iban dira, nagapungko, call a friend. About call a friend. Pati. Sino man call a friend ban? Call a friend, iba na nag-text ban. Sino nga call a friend ban? Basta may mga councilors dira nga kung hindi ba makasangkol, call a friend. Aba, matyagan nila kung call center, Pati ka na siya data. Pero anyway... anyway, why na iya pala problema, Action, Dale? Bisan niya councilor ka, kung hindi ginman, kabalo ka hindi man nalinyada mo ginman niya nga may iba na mga issues, you need advices also. Mo na gani nga may ara ka assistant o technical staff ng ginabutang, advisor, pwede na iya, Yes, Action Art. No? Especially yung bandit yung nagpamangkot man sa mga veterano na, no? Ng mga konsihal diri sa may syudad sa Bacolod, especially sa mga may ara councilor na nawag si mo na kayo advice? Hindi sa ako. Di. Sabi ko sa imo. Hindi. And another ring amendment nga gin-introduce ang City Council. Ang previous natin is meron sang 32 tanan ka mga committees Action Art sa TAN Council. Pero say amo ni gin consolidate ang piladri ka mga committee chairmanship from 32 nag 28 na gidamang. So amo na siya ang another provision sila sining amendments ang internal rules like nabutang dire sa aton sining ginatamdan nga kopya Action Art nga mayara bala like ang Committee on Police Matter daw gin isa na lang may ginsugpo na Action Art nga same man lang bala ang ila sining function o kon trabaho Action Art, no. So another provision nga ginbutang dire sa amendments ang internal rules amon sa Action Art ang nga dapat ang kada konsehal mayara sang chairmanship. Kaya ang previous naton sa TAN Council at least two Action Art, no? Pero sa buong 11 council dapat bisan isa lang pwede na. Chairmanship, vice chairmanship kag isa ka membership. Kung mag-Action Art kun isa lang imo yang committee bate okay na nagasunod ka na sa internal rules. Unlike sa previous nga council nga dapat at least duha, no, amo gina siya ang specific nga na state sila sini nga internal rules Action Art like bisan na ka sa opposition or sa minority may duha ka gid ka committee ba nga ginauyatan kag imo sini nga pangunahan na Action Art, no. So kay na si Councilor Al Victor Espino siya ni ang nag-state or nagpahayag sining mga amendment sila sining regular session. Una naton nga pamatian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Only matters received with sanggunian on or before 12 noon of Tuesday of every week shall be submitted for inclusion in the agenda. All other matters submitted after 12 noon of Tuesday shall not be included in the week's agenda except for those matters or subjects that are deemed urgent or are certified urgent by the Office of the City Mayor and attested by the Secretary to the Mayor. In such case, the floor leader may include the same agenda. And also, under Section 2,
Rule 2, Session and Quorum. We added a new subsection. The new proviso will be stated as subsection F and shall read as, there shall be a so-called ordinance day wherein all ordinances shall be included in the week's agenda to be discussed and deliberated. Ordinance day shall be during the first and third week of every month. No ordinances shall be included in the agenda during the second and fourth week of every month. Oh. Action art na batian si Bacolod Councilor Al Victorestino. So, bali ang floor amendment, na-approve na to dayon kung subject for deliberation pa lang na. Approve ito siya action art sa votation nga apat ang nagpamatok kaya muna siya ang Sunday Councilor sa M.Ang, Renesito Novero, Cindy Rojas, kag si Councilor Israel Salanga. Kundaga, ang mga sedalom sa Grupo Progreso nga mga kontihal daw nagpabutsag man sa action art nga hindi man tanang amendment ilagi na pamatukan kundi may certain section din lamang sa amendatory no sining internal rules ang sining nga gina-object like ining duha ka mga at least isa lang ka chairmanship, vice chairmanship, kag membership action art amo na siya ang isa sa mga ginpabutsag nila nga pagpamatok like sa bahin ni Councilor Renesito Novero nagklaro ti hindi man sila part sa opposition action art daw nga ti kabahin sila sang iban nga partido pero wala man sila nagapamatok kung development ang paghambalan dili sa may syudad sa Bacolod. So ang iya sini nga pagklaro kung tani alalangay equitable ang pagtululunga dira sang committee chairmanship niti kung madumduman mo sang nagsugod ang 11th Council ay ning mga grupo progreso nga mga konsehal tag-isa di lamang ang ilas niling na uyatan nga chairmanship unlike sa mga konsehal sang Ascenso Bacolod nga at least mayara sang tag-2 may tag-3 kagalti ang muna pinakadamo si Councilor Al Victorestino sa may at least 4 ka mga chairmanship action art. Pamatiyan naton ang palihag ni Councilor Renesito Novero ang sining chairmanship sa sangguniang panglungsod. Let me respectfully submit, Your Honor, that the old provision liberally distributes to all the members of the Sangguniang the functions and the responsibilities of the Sangguniang members. By which, considering that there are at least 28 committees that are standing in the Sangguniang, and this will involve multifarious works and might become overburdensome to other members. The distribution of the committees on two committee basis per member, Your Honor, would be a rational approach rather than consolidating more than 2 committees and 1 member of the Sangguniang. I still respectfully suggest that we maintain the 2 committees chairmanship for every member, therefore retain the old provision. That's my position insofar as the proposed section for amendment is concerned. Action art portion din lamang sang tingog ni Bacolod May Councilor. nag-video call to aw? Amo na gani kay na may mga audience ito nga nagaring bala ng natin nga cellphone once Hindi na may tabi ko imo to. Hindi to ako, nauto kay na Ay siling ko ba siya discuss to bla may video call ga ba sila action deal ano ti ano ni? Ay kala matubong ko di. So mo to kay na may mga reminders to si acting Vice Mayor Councilor Juto de Saison. Ngati ko nag-attend ka mo dira sa session. Mas mayo nga i-put on the silence mode ninyo ang inyong sining mga mobile phones para hindi maka-block art maka-disturbo no samtang nagapadayon ang regular session. Dapat na mo gimana din kita yung mga gasisyon kami magulpi lang mamon na huni. Amo man gana. Ang laom ko ano may nanawag si mo magkotak sundil ti anong imuon tadi ano ni? Kala in call a friend. Mahal guro na ko mag-call a friend gano? Mahal. Kung ikaw mag-consultant ka, mahal mo talent fee. Mahal magtawag ka bla, mahal. Bayad. May mga kwan magali, no? May ara, magali mga ginahatag, gali ang mga telcos nga kwan, promo.
mga may kisaya miyara libre ti depende na sa ata kung ano ka nga network. Nga ikaw ga Ay, mo limited. tinga SIM Gabaton ka pa ya tawag nga bisan gabi na. Baton importante may kayo. Ay kayo. Ay kalain mo kayuan. Correct. Ako basta ko may mga kliyente, like may mga advertisers sila, Manawag. magbaton. Oo. Bisan las 12. Galing ka ti kabalo kang advertiser yung paglapaw la size ni na imanawag. Tuod ka. Oo, amo nang ila pagkuan niya kabalo ka kapin pa kun may mga ano tawag siya na gani, do may ginasunod sila nga kuan bla nga kabalo kay way na gani sila kapagwa basta kwarta basta gabi na. May mga pamahiin. Pamahiin kung sa Tagalog pa. Sige. Depende man siguro sa narta, no? Kay mayara man mga naga-blessings nga nag-abot bala late night na, no? Mayara ka? Mayara kis amin nag-advertise online bagay mayara. Mayara gani banda kuno nga daga bagay ang imo sa vlog mo bla kadamo bisan gabi ga sulod ang monetary kuan mo dai. Ang ano naman? Sa vlog mo eh. Oy, alabay na nato. Lingaw-lingaw na yan. Gani man. Pero anyway, sa action art, matanong matian niya si Bacolod Councilor. Do hindi ka magali significante changes Do ay man significante, no? Kagati mo na ito ila, sini nga concern, nga tikon mahimo action art, nga ang tabla ka konsihal, matibla hindi na marapalan, ang mga committee chairmanship nila, sini nga ginauyatan, siya mo nga sini nga pagpabutsad, nga mas mayo tali nga confer bala, ang pag-distribute, no, kay tinalikdan, nga mga council, like pang time ni former Mayor Monico Pontevilla, kaya sa tiyak na kampo or partido, may at least may duha kayo sa gihapon sa mga chairmanship nga ginauyatan, unlike this 11 council nga mayara sa tig-isa gid lamang ka mga komitiba ang ginhatag sa pila ka mga konsehal. Sa bahin naman sa Ordinance Day nga part man sa amendment sa internal rules, isa diri sa ginpabutyag ni Councilor M. Ang nga suno sa iya ang purpose or trabaho sang SP is matapos ang mga ordinansa sa madali nga panahon ng action art. That's why gin-question niya kung nga hindi pwede makapasulo dira for second reading sa first, sa second or fourth week of the month ngati amo na siya ang gin-introduce nga bag-o nga provision. Same man ang sentiments ni Councilor Cindy Rojas regarding sining Ordinance Day nga bag-o nga provision sang internal rules sang SP. Pamatian naton si Councilor M. Ang. So I do not understand why we cannot submit correspondence or we cannot endorse correspondence relating to ordinances on the other 2 weeks, other 2 sessions of the month when our intention here and supposedly we are to expedite and finish our legislative agenda as fast as we can. So this would just further delay our already quite challenging schedule in the Sangguniang. You know, I have some ordinances that I cannot conduct public hearings on time because of the unavailability of a public hearing venue. Since there are other schedules. So if we, again, assign certain weeks to accommodate our ordinances, that will further delay our work here in the Sangguniang Pangdong. So I don't see the need, actually, to assign certain days for ordinances. Our agenda ni Bacolod Councilor M. Ang actually sa ni Councilor Cindy Rojas haya sinigin site action art ngati mayara man sang kabudlayan sa pagpa-schedule sa availability sang session hall once nga magpatigayon bala sang public hearing. That's why gin question man ni Councilor Cindy Rojas kun nga kinanglan pa ining Ordinance Day nga mayara gid lamang sang specific nga semana nga pwede mapasulod for second reading ang mga proposed ordinance sa SP. Sabay ni Councilor Israel Salanga, gin-echo lang niya ang mga sentimiento diri sang kaupod nga mga konsehal ni Councilor Novero, Councilor Emma, at ni Councilor Cindy Rojas. Pamatihan natin si Councilor Israel Salanga. Thank you, Mr. Chair. I just would like to raise an issue, Mr. Chair. I am amenable to all the proposed amendments, Mr. Chair, except also for Section 12.
I believe that if I will vote in favor to this, I might also be, I might tolerate depriving the future members, minority members in Southwest Valley with the committee chairmanship, Mr. Chair. I believe that regardless of our political situation, the distribution of tasks and responsibilities, especially the committee chairmanship, must be fair, Mr. Chair. Just my sentiment. Thank you, Mr. Chair. Action art portion di lamang sang tingog ni Bacolod Councilor Israel Salanga. Actually kada pagpamatok diri sa mga konsehal no si dalap sang Grupo Progreso, may raman niya sang sabat si Councilor Al Victor Espino, ang floor leader sa SP. Like ginambal niya ining mga innovations sa action art no nga ti subong 2022 bago nga council. Kumbaga do naggalain naman no ang political landscape diri sa mga syudad sa Bacolod katiya sinig na lang tao nga mas more efficient daw ang mga opisyal sa sininga council kung ipomparara sa tinalikdana ng mga tinuig action na art. Balikan nato ng tingog ni Councilor Al Victor Espino. The requirements, Mr. Chair, of the times are constantly evolving. The political occupations are as well modified in each election, Mr. Chair. That from that standpoint, in the last council, I understood, Mr. Chair, that the voice of the majority was always heard. But let it not be said, Mr. Chair, that this representation and also, if I may be allowed to speak to the members of the majority of this council, Mr. Chair, we are not here, Mr. Chair, to stifle anyone's beliefs or minimize the ability of each member to serve, Mr. Chair. Each of us is a mandate emanating from our people in the last elections. However, it was deemed as that this new proviso is adaptable to these times now, Mr. Chair, rather than what was provided for in the previous council, Mr. Chair. With that being said, Mr. Chair, that is my thoughts on the matter. Action Dale, nautod ang linya niya. Balikan ta si Action Dale Salazar in a short while. Okay, may isa pa rin nga balita si Action Dale, no? Action Dale? Yes, no. So nabatian action art si Bacolod Councilor Al Victor Espino, ang floor leader sa sangguniang panglungsod. Pero ito, matagal skin mention naton na wala gid sang may nahimo ining pag-object sining apat ka mga konsehal since pito sa gihapon ang nagboto pabor kaya muning mga konsehal sa idalom sang team Asenso Action Art. Ang duha ka mga ex-officio nga mga konsehal like si Councilor Lady Glass Gonzales Palen, si Councilor Yesha Joy Villaflor on official trip ang duha kag sila kay na ang wala makatambong sa session no sang SP Action Art to approve ining pag-amenda sang internal rules kaya mo na siya ang i-adapt pag ipatuman diri sa may sangguniang panglungsod. Sa katapusan nga balita gikan sa City Hall, full swing na ang implementation sa Bacolod City Anti-Smoking Task Force sa masunod nga semana action art kay tibuas nga daw or sa Biyernes kinapaabot diri ang pag-convene sining task force kay Mayor Action Art sang action officer nga gin-appoint no si Bacolod Mayor Albi Benitez. Ni Sir Jonard Pamposa, staff inisyal sa office ni Councilor Paul Distrito. Siya man ito action art ang action officer sang task force sang tinalikdan nga administration. Pero tayo aminado siya bangod sa pandemic, daon tat gid man kinapektuhan ang ila sining operation. Ang tutok nila same sa gihapon malapit sa mga eskwelahan, merkado, Bacolod Government Center, mga hospital action art kag mga lugar nga ginadilian ang pagpanigarilyo nga ang purpose diri is mapangapinan ang ikaayong lawas sa sang publiko. Pamatian naton ang action officers sa Bacolod City Anti-Smoking Task Force si Sir Pamposa. Kaulat kami this week siguro sir matigayo ng amon nga reconvening git sa kapilugan. Bilog nga task force na chairperson nga si Mayor siguro mas speak it soon nga amon siya no na siguro secretary to the Mayor si Attorney Chu. Meeting kami siguro one of this week or either buwas or Friday. Okay. Para mas tayo na ginamon kay wala pa kami kalibot sir mo.
Wala pa kami kalibot. Kaya kinapawisan namon ang amon nga vehicle lang service namon. Aga pa sa subong sa CMO. Isang police lang nadula ang bike booking. Ang amon nga salakyan gingamit sa ibang department. Subong daw mo ginag-give namon ang mga previous namon nga mga documents, mga previous namon nga accomplishment over sa mga following weeks niyo matapos nga reconvening namon with the members and the chairperson. Vice chairperson man. Siguro, sir, full swing kami sa mga eskwelahan, public places, plaza, Central Market, government center. Doon mo ginangamon na point of interest, ginangamon ng mga munang area, large crowd pala, sir. Eskwelahan, siguro, sir, eskwelahan kapin pa November. Ma-full swing man ang DepEd sa ilang face-to-face. After nabatian si Sir Jonard Pamposa ang action officer sa Bacolod City Anti-Smoking Task Force. So hulaton naton kung pila bala ang madakpan, basta madakpan ka naman liwat. Pila ganing multa sina sa ordinance? 500 pesos for first offense, 1,000 for second offense, and then 2,500 for third offense or 30 days nga imprisonment depende sa desisyon sa Korte Action Art. Actually kung sunod siya sa year 2019 nilang operation, more than 2,000 man no sa mga violators ang nadakpan sa Task Force Action Art. Kaya kung wala ka kwarta, pwede ka maka-community service for first offense sa sunod sang 8 ka oras dira sa may Bacolod City Health Office Action Art. Klaro mo din Sir Pamposa nga cover diri sa Anti-Smoking Task Force ang vaping nga ginatawag or ang e-cigarette action art. Nati kung madakpan ka dira, pwede ka sige hapon nga mapapapanogan sang citation na ticket kag magbayad sang penalidad. Di importante nga way pinilian. Ang pagdakop bisan kakabalo ka karon kung opisyal na sa gobyerno, labas si tahap magdakop sila karon kundi unfair naman iya sa ordinaryong tao. Yes, action art. Magsiningkantay smoking ordinance, so ay madalang vape daya? Ara siya according kay Sir Pamposa. Kaya actually last time wala sang nagwa ining national news regarding sa vaping, mismo si former councilor attorney sa distrito nagklaro mo na siya nga take-over na siya sang ordinansa ining pagpanigarilyo sang e-cigarette action. Actually may mga pandaman sa mga tiyangge, mga negosyante action art na nagabaligya sa sigarilyo, dapat maghalong man sila nga hindi sila dapat magbaligya sa sigarilyo sa mga minors bangod kung madakpan, pwede man sila nga mapapanaugan sa penalidad. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Dale Salazar, may gabi kay Jerry Gilugo, Vicente Harab, kag Marino Maat, gamon ni Turman. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri nang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digin sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito yung patigayon ng mga activity together may sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor na karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may
And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gipangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang ang mga bayo do trapo gid siya.
kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog, hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kay mga inosente, gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Di isang ano ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am. Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga Alas 9:03. This time check is brought Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Why nagid kita tiyempo diri sa ato nga pagpangalagad do si Ayan Acosta, Bibing Dagia Bautista, Dante Baflor, Alpine Tumisa kag Odamer Soldevilla, Nelson Haro kag Ruby Jane de la Paz. May gabidra kano Oreta kag Ronnie Labrador, Borgs Asa Corazon Emiliano. Salamat gid sa inyo. Paring turko jong ko pare, kumusta da? May gabi lang. Action Firing Line. So ay malabutan nga mensahe sorry gid no? Sa inyo sining mga mensahe pa bosan na with Action Marlon hinubiyan kag sa iban nga program sa Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman Action na Marlon Hinubia kabuylog daton karon nga gabi si Action Henry Ispulgar kag subong man Action JM Baikin. Ako naman Aksyon Nagtayhupon, thank you for joining the show. Nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio!